ang mga files sa COC antes sa alas 5 kag arang ila sa nga presensya sa bayan sang Comelec office mga ka-aksyon. Ako mudahon man sila. Kita antes ta magpungko de. Antes ako magpungko sa ding trono de. Dito makita nagpalawig-lubig sang tirion kay ina sa bahin sang Comelec Provincial Office sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Untin pa to yung mga pila na lang kaoras ang nabilin. Nagsunod-sunod ang mga nag-file sa ilas na kandidatura. Alin sa nagkalain-lain nga mga distrito. Sige, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hilawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa balita lokal, mga ka-aksyon. May caravan nga ginpatigayon subong nga hapon dari sa may syudad sa Bacolod. Ang grupo nga nagcaravan amaning Negros for Lendi. Damo sa mga natingala kaina, ano nagagahod man. Pagkatamuan nila sa bayan sang mayor nga dalanon sa Bacolod City. Grupo nga nagaruso sang kandidatura ni Vice President Lenny Robredo bilang kandidata sa pagka-presidente sa 2022 national election. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang grupo halin sa Sur kag Norte mga ka-aksyon. Nagtipon dara sa Maya South Capitol nga dalan. Kag nagalibot-libot sa pila sa deka mga mayor nga dalanon. Ano pagdiba sa nga balita mga ka-aksyon aton man hibaloon. Kung balasigi pa ang pagbaton sang Comelec. Asang mga nag-file sang ila sa kandidatura sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya nga Label kay sa iban sa nga Banwa kag syudad. Dugay-dugay may baluan ta maka-aksyon initial nga figures or pwede naman na gani mahambal. O kung initial pa lamang kay bati mayara sang pagkasala pa rin nga pagkahimuon ng ato sa nga Comelec. Pagkasala maka-aksyon sa natawag nga mga nuisance candidate. Ang sabayan sa nga probinsya nga Label subong nga hapon o kung kay nasang udto mga ka-aksyon natuldo kadagid man ang palamagkotanon sang pila ka mga negrosaron kun bala si Governor Bong Lacson may aragin sang kaengkwentro nga medyo mabulo bakod hambal nila natuldo ka na matapos nga si Anay Bacolod City Lone District Congressman kag Anay City Administrator sa Bacolod Attorney John Orola Jr. Nag-file na gid man sang iya sa kandidatura bilang gobernador pero wala sang running mate. Pagkatapos nga nag-file sa iya sa nga si OC si Orola, nagsunod-sunod man ang mga nag-file sang si OC nga iya sa kapartido mga ka-aksyon. Ang partido nga nag-nominate sa kay Orola hindi iya maka-aksyon ang PDP laban na Kusi Uwing. Kaso sa iya miyambro mang kuntani siya. Galing kay medyo mayara sang faksyon na ng PDP laban Kusi Uwing. Kag ang PDP laban Pimentel Pacquiao Uwing. Way pa marisolbar sang Commission on Election. Pero ang National Political Party naging papilian ni Attorney Orula bilang gobernador mga ka-aksyon amo ning PDDS. Ang federalismo ng dugong dakilang samahan. Nagligad lang na yung tuweg 2018 maka-aksyon ginatukod. Ining PDDS. Damo-damo subong sa mga National Political Party. Nasadto daw hindi gimantan tumation ang ila sa ring ngalan sa partido nila. Subong amat-amat maka-aksyon nga nagtinuhaw. Paramod damo sa mga political parties. Dari sa pungsod sang Pilipinas na accredited sang komisyon o kung accredited sa Commission on Election. Bala mo ang isa ka grupo kung hindi mo pag-ipa-accredit sa bayan sang Comelec, hindi na matawag nga local o kung national o kung regional political party. Local, regional, political organization o kung group lamang ina mga aksyon. Pero kung lantaw nato ang listahan sang Comelec,
sa mga political parties maka-aksyon, regional, local kon national man, damo-damo dara maka-aksyon. Kurti ang bantog lamang amo nang masabi ginalawag, bago naman ang makabig nga damo sila sa mga miyembro. Di ining PDDS na maka-aksyon ho, nga among nag-nominate sa kandidatura ni Attorney John Orula. Kundi ang Senado may 24 ka mga senador. Why pa ni sila nga miyembro nga senador. Ang 303 na mga kongresista, why man sila miyembro nga kongresista. Sa 81 ka mga gobernador mga aksyon sa bugos sa Pilipinas, may ara sila nga miyembro isa ka gobernador. Kisa mong nabuhi ng National Political Party nga PDDS mga kaaksyon. May ara sila sang nag-file kandidato sa pagka-provincial board member diri sa Negros Occidental. Kag sa sunod sa Bacolod, may ara man sila nag-file man. Ano to, kongresista? PDDS man ang iya siri nga National Political Party. Una sa balita, una sa aksyon. Dukay-dukay hibalon naton maka-aksyon kung nanong senaryo sa sunod sa Bacolod nga Comelec kag sa Negros Occidental nga Comelec. Pagi sa ato sa nga patrol, lulagari anay subong si Aksyon Jan Diaz. Daw kay si Aksyon Jan Diaz nagbulo sa atong temporaryo. Dara kay na mga lampuwas sa mga hingampot na alas 4 sa hapon. Dara sa Comelec Provincial Office sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Man pagpapanaog tagaina, may ara sa nagapasaka pa kaina nga mga file mo. Provincial Board Member sa ikatatlong distrito. Taga Banwas ang AB Magaluna. Kag pagbiya ta kaina, ang last nga nakuha naton kada pabangkot ang nag-file sa pagka-kongresista sa ikatatlong distrito sa Negros Occidental. Bo silingon mga ka-aksyon si incumbent Congressman Francisco Kiko Benitez may kasumpong. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balantayan dari mga ka-aksyon amo ang Quinto Distrito. Ako ni si Punta Quinto Distrito. Banwa kag syudad ang kandidato sa pagka-alkalde, vice-alkalde. May enkwantro ged. Ang ila sa kandidato sa pagka-kongresista, may enkwantro man. Tatlo ang nagapapili mga ka-aksyon. Ang sa provincial board members, naglabot na sa anom. Grabing Quinto Distrito mo. Grabing enkwentro na ho. Why na sang siling istoryahan tani da istoryahan tani to. Why na enkwentro kun enkwentro Parang at least balaan bala kundi sino ang pinakamahamot sa mga tao. Ano ba ang Quinto Distrito ho? Kinabugusan sang syudad sang Himamaylan. Banwa sa Gadigaran, Binalbagan, La Castellana, kag Moises Padilla. Ang syudad sa Himamaylan maka-aksyon tuman kabalantayan man nga. Balik ang enkwentro sa mga katuslaw kag baskon mga kaaksyon. Ang sabahin naman sa balita nasyonal, baw grabe ho. Damo mga kaaksyon sang okon by the way, sa balita lokal pagid pagresyum sang Comelec voters registration sa maabot nga Lunes, amo naman ang ginahandaan sang Task Force Disiplina sa Bacolod ang implementasyon sang Minimum Health Protocol kag Curfew Ordinance magapadayon. Mantuman man kabalantayan ni isa nga daan kasimanang temporaryo nga naguntat mga kaaksyon ang voter registration bangod ginatagan sang time tedion ang filing sang COC. Why pangadaan filing sa COC, grabe ng linyahan mo sa mga luyag magparehistro mga kaaksyon sa Commission on Election. Kagahon pa lang ya mga kaaksyon, naga-linya ka, naga-punsok na mo. Nagapanong na sagwa sang Comelec ang mga magparehistro. Di ko mo kaisa ka semana nga temporaryo nga nauntat, basi nagpuno, balakag basi kung mag-gulpiada sa napanong ni. Amo na nga ginapreparahar gini isang tudo sa nga Task Force Disiplina sa Bacolod. Ang sabahin sang balita nasyonal, amo ning pinakadako nga balita. Oh my God, OMG. Kaya ka siling, oh no!
Muna pila ka mga reaksyon ho sang madamo nga mga tao maka-aksyon karon gahapon lamang matapos mabalaan nila nga si Senador Ronald Bato de la Rosa, isa man sang pinakamalapit kay Presidente Rodrigo Duterte, nangin pamuno sang Philippine National Police. Nagabanto ang ngalan sang pagapungko ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagpapili bilang senador sang tuig 2019 nga Philippine General Election. Dumaog mga kaaksyon kag subong nga hapon nagkadtos talatapan sang Commission on Election agod nga mag-file sang iya sa kandidatura. Hindi man sa pwede ka file bilang senador kamanti anom ka tuig na iya ang isa ka termino sang isa ka senador. Di tatlo pa lang ka tuig ka pangalagad si Senador Ronald Bato de la Rosa. Ang iya sa naging papalian maka-aksyon, nag-file siya bilang kandidato sa pagka-presidente. Oh my God! Nan OMG gani ang kalabanan nga mga reaksyon sa mga aksyon ta. Sino ba lang magdahom nga ang ma-file presidente, wag gini gumawa ngalan ni Ronald Bato de la Rosa, hindi ba? Ang tunog ng ngalan nga gwaya si Inday Sara Duterte. Pero damo sa nakibot maka-aksyon nga subong nga hapon ang nag-file sang kandidato bilang presidente maka-aksyon sa idalom sang PDP laban Cosi Wing. Wala sang iban kundi si Senador Ronald Bato de la Rosa. Nasa balita, nasa aksyon. May ara maka-aksyon sa nagapamangkot ayhan throwback sa 2016 nga eleksyon. Ayhan matabo ang ginadudahan sang kalabanan nga substitution. Mangkoton mo ang mga eksperto sa batag sang politika. Balaan na kung anong sabat nila. Kung sa mga istorya pa dali sa Bacolod City maka-aksyon, abot na kamo ni Rocket. Dali kita na importante niya maka-aksyon, observation report sa ato sa ringa patrol. Karkulokong patrol na to na tutog yapon. Sabayan sa Commission on Election o kung kumalik dali sa Bacolod kag Negros Occidental. With action Jan Diaz. Aksyon Radyo. Action Jan, kamusta subong? Mayong hapon please come in. May mga karaksyon mga hapon sa mga kaaksyon maulanon ang panahon sa syudad sang Bacolod nagatulutalipi sa ibang area pero nagaulan man. Labi na sa surgabahin sang syudad aksyon mga subong hapon do blessing ini ano naman ang panyempo naton kay medyo maulanon aksyon man. Bisa naganto sa norte nga kain sa probinsya kada mo dulom gida ano nagaligo magid ang duloma subong nga hapon pero nagaligo man ang dulom sa mga establishmento diri sa area sang plaza publika ko sa may downtown area wala kuryente aksyon man no. Wala kuryente diri sa may raya sang sang Commission Election o kung COMELEC kadto dito sa may Sea Breeze Hotel dabla. Wala subong linya sang kuryente. Yan temporarily patay sang Seneco kaya to lang kagapon nga naghilay to mga poste laging nagaid ka drum truck sang ITM ginakayo nila subong ang mga linya sang kuryente dugin pataas-taasan nila para magaling ka dumduman nila pataas-taasan no kaligiti nagaproblema din taga COMELEC kay blackout wala sila sang generator. So, tarang yung mga files, yung pangdala nila sa guwas opisina nila, diri sila subunganan, nagulugan pa para na ma-sort out kay boss, kinalanan nila mag-transfer sang data, kag mga check sang ginpang encode nila, action more, no? So, sa buong hapon, ang sitwasyon sa trapiko, diri sa itong ginakamtangala, rin kita kayo na digto sa may provincial capital. May nakita ng pagkatuslaw, sa Gatuslao abi, dito may Burgos Gatuslao, perting traffic subong hapon, ang pila sa mga salakyan alin sa north going to south particular kadamo sa mga dipasayngan salakyan mga pribado daman nagalusot sa may Burgos Gatuslao nga inaruta pakadto ni mga kaaksyon dahil sa may plaza publika. So kung laba na ang pila, diri ka na lang lusot sa may kilid sa Ayala Capital Mall, so kung Ayala Central Malls mga kaaksyon, likod sa may San Juan Calabay.
San Juan mo, diretso na na yung makaaksyon sa plaza, ligwa-ligwa. No? Dasig na ang biyahe ito, labay katubang sa Bureau of Fire Protection kung BFP Bacolod, then labot ka sa may Burgos, San Juan, diretso na, kilid ng Masiwa, kalabay, dotod labot ka sa kilid ng Drisang Bishop's House, then labot ka na sa may Rizal, San Juan, makaaksyon. Amo nang iya naman ka area sang Plaza Publica. No? Atubang sang police station number 1. Then from that place, diretso ka na diri. O galing lang, kay paglabot mo naman diri sa may San Juan area, Gonzaga, San Juan, Torte kahinay, bumper to bumper ang traffic. Anong tabo? Kaya ting tatlo kalinya sandalan, gina-okupara sa madalagko ng mga equipment, heavy equipment ini, sa mga telecommunications company, kag sa Central Negros Electric Cooperative, kung mo ginakayo, diri nila makaaksyon ang poses ang kuryente nga nagilay kagabi, amo tagin balasa, kadram truck, ang IPM mga kaaksyon. So, ang iba ni masalakyan temporarily, ginaparirot nila. Kung hindi ka nag-on, parirot ka na lang Gonzaga, dikto ka na lusot sa may Katuslaw. Kita ka lang Dumont Tower, da kalabay mga kaksot, no? Then, pa south ka nga direksyon, pwede mo na diretsyohon. Hindi ka na galing dikto maglabot sa area sang Rosario. Kaya paglabot mo na Rosario, pwede ka na diretso makakson sa Rosario, no? Diretso na makadto sa Hernaes. No? O pwede man ang opsyon mo, kung di mo gusto mong balik ka rin liko ka diri sa area sang Luzuriaga, lagat ka, paglabot mo sa Katuslao, diretso na pa south, ang first ka bangga, Luzuriaga, left turn ka na lang, balik ka naman diri sa Lacson nga area ho, no? Dito ka, diretso ka, pero tandaan mo, paglabay mo sa Lacson, labot ka dala sa may Rosario Lacson, Tobtober Hernaes Lacson, Pakadto Lizares Lacson, mabalubog at ka-traffic ko mga kakson, expect pa ron, subong nga hapon. So far, mo ng pinaka-uli nga sitwasyon sa may palibot ng sunod sang Bacolod, subong nga hapon mga kakson. Dugay-dugay pabalik natin Aksyon Mara. Nakakuha kita listahan gid, tanan gid sa mga nagpapili for province ang Bacolod wala pa nagit pagwa. Pero ti palayag naton karon pila ang nag-file sila COC for sunod sang Bacolod, pila ang nag-file sa probinsyang level sang Negros Occidental. So far mo na ang pinakalang nga sitwasyon sa palibot ng sunod sang Bacolod subong hapon mga ka-aksyon. Pero sa totalan nga matagpalamati, basta mo sining panahon, namigin man niya higop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang endorse sa inyo, sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz sa nasulat sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga high blood, sa mga diabetes, ka-aksyon. Oy, by the way, dire sa may sunod sa Bacolod, file bilang kongresista, abi mo aksyon na Delmar, ang kongresista kandidato sa Bacolod City 5. Damo ka pati, nga way kontra si Greg Sataya, o 4 bilog kontra ya ho. May isa nga nag-file kay na nga hindi man lahog ang apelyido, Atayde. Tiyo sang pila ka mga artista nga sikat. Oh. May nag-file mga ka-aksyon, Engineer Narciso San Miguel sang federalismo ng Dugong Dakilang Samahan Party. Muning partido sang damlag lang nag-file gobernador nga si Attorney John Orula. Nag-file kandidato bilang kongresista sa mga isyudad sa Bacolod. Kag dito sa may Iloilo mga ka-aksyon, ang kilala man dire sa Bacolod, kilala taman personal,
no? Nakaagi man diri gani sa aton sa aksyon na Radyo Bacolod, si Parita John Capulot, no? Nag-file bilang alkalde sa syudad sang Iloilo. Kilala man yung aksyon na Nelmar, no? Ang iya sa ding ginpapilian sa dalom sang People's Reform Party Makaksyon. Hindi nga nasunod party, hindi malawlaho, di nga man. Ang nagatukon si Makaksyon, siya the late Senador Miriam Defensor Santiago. Yung manang hambal ta kainang damo sang mga hindi sa tumatiyon nga mga national political party na sa mga amat-amat mga ka-aksyon nga ginabuhi. No? Si former action man, former action John Capulot, nag-file sang sa di kandidatura bilang alkalde sa syudad sang Iloilo, for mayor. Sa di nga vice mayor Kaiser Hadulos, may ara siya sang tatlo ka mga kandidato sa pagkakonsihal. Sikat maning mga ngalan ni Plaridel Nava, Joshua Alim, kag si Mike Chin, mga ka-aksyon. Alas 5:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang balita lokal pagkatapos ginamang sari. Southern Plus Gold. Ako gali si Maya. Okay, sa monitor sa live stream, James Vincent Mariano. Good morning pa. Shout out ako sa mga taga Magan Baliwagan, San Enrique from Diding. Bibi Biligorio Gregorio Yuyolo, good afternoon sa Marlon. Monitor lang ko di sa poblasyon, DSB, maulan nga tiyempo. Danny Shoot, maulan nga hapon sa Marlon. Tamyaw lang family shooting sang hinigaran. Always good, nakatutok sa programo. Una sa balita, una sa actions. Thank you. Milail Oligo, salamat Ana Senoro Araman. Ara si Milail sa Bani Cafe, Barangay Tangob. Ana Senoro, bayang hapon. Milail Oligo, Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Walamar, Alex Montesa. Inday Blasa, good afternoon. Ana Senoro sa mga reporters, salamat gid. Bayang hapon, Gov Bong, Vice Gov Ferrer, Kong Greg Ambalya. Martin Aliling, good evening. Ana Senoro, okay. Vaida Abaw, watching good day. Rimar Gicano Halyazgo, good PM sa Marlon, monitor lang kami di sa may sitio Lupa, Barangay Sagang, Lacasiliana. Ray Baryoga, maulanon nga hapon diri sa Barangay Pandanon, DSB. Ray Paduano, bubo. Malya bubo nga bato. Tandem sila ni Bongo. Guapag, bago. May man, bago. Bago City lang ba? Manjo B. Arneho, pero kung na matanda sa patagsang politika, abot na sila daw. Manjo B. Arneho mayang hapon, Jima Tanamal, good PM, shout out, taga Lacasiliana. Marilyn Abarte, good afternoon, please greet, taga Nato, Soligen, Lacasiliana. Rochelle Fulgencio, Susana, mayang hapon, monitor kami din sa may barangay Pandaron DSB. Stay safe, mga ka-aksyon, maulanon nga panahon. Melchor Ferrer, good afternoon. Jerry Hontiveros, kay Busta Jerry Hontiveros. Good PM, si Mayor Andrew Montelibano, nag-file man, board member gihapon, yes. So, una-una gito siya, file board member, no, sa 3rd District, re-electionist siya, no, kay Sir Jerry Hontiveros. Salamat. Didainjo, no, sadya na sa Bacolod, libot politiko, daw may fiesta, adlaw-adlaw, pinasahi ang Pinas.
basta eleksyon. Correct! Ang taho gahugyaw. Correct! Only in the Philippines. Evelyn Nepomuceno, mayong hapon Aksyon Marlon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Sa ato sa nga pagbalik ha, update, dalagko nga mga update sa pampolitika kag eleksyon.
edition. Mag Santon Plus Herbal Cup. Di kita anay, managtag kita anay sang 500 pesos. Standby, standby, standby. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Okay, may nagabutan na kita mga ka-aksyon. Isa ka tag-daog naman sa sering temprano nga pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod sa pamaskwa sa ARB. Lawig-lawig pa niya maka-aksyon ha sa bilog niho nga bulan sang Oktubre kag malinyo basi kon ma-extend kag mapalawig pag dinhi no. Ang inyo sa himuon simple lang padala kamo sang entry diri kag pamatigid permi sa Aksyon Radio Bacolod kay kung magabutan ang inyo sa ngalan kag kung masabat inyong simple lamang pamangkot automatic mga ka-aksyon 500 pesos ang inyo sa dinga dagon sa oras nga alas 5:43 ari na ang ato sa dinga tagdaog mga ka-aksyon. Hello, good afternoon. Hello, may hapon. Mayong hapon. Sino palihog? Sino palihog ni? Arlene Benihol. Sino? Arlene Benihol. Arlene Benihol. How old is? Purok Bulak Barangay? Mandalagan. Mandalagan, Bacolod City. Mga pila na edad ni Ma'am Arlene? 58. 58. Okay, taga Purok Bulak Barangay, Mandalagan, no? Okay, sige. Anong tagline ni simple la pamangkot ko Ma'am Arlene? Anong tagline sang Aksyon Radio Bacolod gani? Una sa Bacolod. Una sa Beraber, liwaton ta. Aksyon. Dali lang ngayon. Una. Liwaton ta. Anong tagline sa Aksyon Radio Bacolod? Una sa Aksyon. Una sa Bacolod. Aksyon Radio. Oh, sige. Arlene, binehol, importante ka monitor gid ha? Sa Aksyon Radio Bacolod ha? Okay, Arlene Benehol, salamat, congratulations, hulaton mo lang da, Ma'am Arlene. Ang tawag sa Aksyon Radio Bacolod para sa imo sa dinga tumataginting na 500 pesos. Thank you, congratulations. Madaming salamat. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sige, sa iban mga ka-aksyon nga nagpadala sa ilas sa ring entry, sige lang, mati lang sa Aksyon Radio Bacolod.
Ay once nga nakapadala ka mo sang entry, may chance sagid ka mo magabutan kag may chance ka mo nga makadaog. Kung hindi ka mo magpadala entry, 101%, wag ka mo tsansa nga magdaog, mo na ka simple. Di ba? Arin na balikan tara nga to sa ring patrol mga kaaksyon, importante nga report ni Aksyon John Diaz. Kamustahon naton mga kaaksyon kung kanday sinuna ang nag-file sa kandidatura nila pagkatapos ka nagtakop na ang filing sa COC. Buenas ba may apat ka mga kandidato sa pagkakongresista sa bakulod sa kwan ba? Sa Negros Occidental nga sure winners na sila niya. Ano, post mo, why sila sang kontra mo? Aksyon dyan! Sa balik ka report, please come in! Action Mars ang hapon, nagdinaguso kay domi ng abogado nga nagkanto sa COMELEC office. Pagaling nyo kayo na, kay may kinulbaan. Hindi man kinulbaan, guro, doon na doon kabalaka lang, no? Doon na Kaya kayas. matapos ng parehas kayo na sa ngagan, ni Attorney John Orola, nag-file sa, di ba, sa COC. Ang ambalya ng mga distrito nga may mapal congressman. Correct. At may mga abogado doon kayo na sa mga congressman nga nakapala nga nagdinalagan dito sa may provincial office. Kaya ambal nila, possible may mag-file gulpi niyaw. At ipagpatak sa 5 sa nagamba si Attorney Ian Lee Ananoria, Provincial Election Supervisor nga close na ang filing sa COC at nakabatsag sila ginhawa dalom ang mga abogado. Nagtawag ilayon sila dari nga mga kliyente kaya nagpalayan nga wala contraction man. Ang apat ka mga kandidato sa pagkakonsista. May kabalaka masila aksyon dyan, no? May ara gid na kabalaka kita mo ayo gid gani aksyon mga picture ready ding listahan. Sigurado nga wagi ka kontra ha. Itigin pala kay na sa aga nga mapile ko na sa mo nga distrito. Kaya mo to tubtob la 5 gid aksyon exactly 5 PM gid ginulat gid sa nga provincial election supervisor ang alas 5 sa hapon nga official nila nga record sa ila database antes nga ginopisyal nga gindeklarar nga nagtapos na ang filing sa COC. May abogado gid kay na nga nagkinadtos babaw no kag nagulata. Pero for today, anom ang nag-file sa COC Action Mar. Amo ning balantayan nila kay na kay abi nila ti wala sang kasungpon pero may ara gid Action Mar no ang pagkakongresista kag iban pagid yung mga posisyon. Ang pinakadako gid nga balita kay na ti ang una nga nag-file kay na mga alas 10:28 sang aga nga na-record sa logbook amo ni ang napapili bilang gobernador si Attorney Juan Orola Jr. No, Aksyon na Marlon. Nag-file man sa COC around 10:30 sang aga. Amo ning pagkapapili board members sang ika-4 nga distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Ning konsehal blad sa Surat Bago sa si Cleo Gaudite. Ang board member man sa 5th district nga nag-file amo ni si Pedro Anam-Anam Bolanio nga nag-file ala 1:37 ang takna sang hapon. Alas 3:05 ang takna sang hapon, nag-file sa iya Certificate of Candidacy bilang independent candidate, both sulingo wala partido, nga nagpapili congressman. Amo si Attorney kaganay Vice Governor sa probinsya sa Negros Occidental, Attorney Emilio Bernardino o kung mas kilala sa tawag na Attorney Dino Yulo, mapapili congressman sa probinsya sa 5th district. Nag-file alas 3:40 sang hapon, mapapili man kongresista sa ika-3 nga distrito sa probinsya sa Negros Occidental, si Bernard Ferrares. Aksyon na Marlon kaga ang pinakauli nga nag-file independent ini mapapili bilang board member si Dr. Antonio Barillo Jr., isa kaanay maestro sa University of St. La Salle, Bacolod kag sa St. John Bosco dito man sa syudad sang Victorias. Sa records ng COMELEC Negros Occidental, 23 ang nag-file sang ilang COC. Tatlo diri ang para magpapili bilang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. 2 ang para sa pagka-vice gobernador. Sa 1st district ang board member nagapabilin, 2 ang nagapapili bilang board member. 2 man sa 2nd district sa probinsya sa Negros Occidental para sa board member Action Mar. Diba, suriton ko, 2 sa board member 1st district, isa lang ang nagpapili ng congressman. 2nd district, 2 for board member, isa man for congressman. 3rd district Action Mar, ang pinaka-latest ring record, 4 ang napili bilang board member sa 3rd district, 2
duha sa pagka-congressman. But lingon, si incumbent Congressman Francisco Kiko Benitez nga nag-file sa COC, may kasumpong siya muli na papili sang congressman man sa 3rd District nga independent o kung sa idalom sang RPP Party o kung People's Reform Party Action Mar ang si Bernard Ferrares, no? Ang kontra ni Congressman Kiko Benitez. Sa 4th District, isa lang na papili congressman, si incumbent Congresswoman Maria Ferrer. Pero sa board member, ang isip gito rin naton ang nagpa-file sa COC to Action Mar. No? Ang nag-file sa COC sa 4th District. Sa 5th District, maling damo-damo. Kaya nag-file sa COC, ang pinaka-latest nga record, Anom Action Mar. So anom sila, and then ang sa congressman naman, 3. Sa 6th District, 2 sa board member, 1 sa congressman Action Mar Lona. Aliwa, inisa lang naton nga interview kay attorney Ayan Lee Anonoria, ang election supervisor sa probinsya sa Negros Occidental. Confirm na close ng filing. Yes, so 5 p.m. today when close na ito nga filing candidacy for provincial official. Mga pinasubong ang total lang. 33 candidates all in all. 33 COC. Candidates, 33 aspirants filed their COCs. What will happen next, sir? Anong mula? I will be going to Manila to deliver these COCs personally to the law department for further assessment. Okay, pero actually na ang next activity for Comelec is Registration, October 11 to 30. Action Mar si attorney Ayan Lee Anonoria, ang election supervisor sa Negros Occidental. Dili naman kita, syudad sang Bacolod, Action Mar, matugin bono mo, no? Aling listahan, no? Day 1, kumpito ko na lang, for congressman, ang nag-file 5 sa COC. For mayor, 2. Si incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia, kag Senator District Negros Occidental Representative Albi Benitez. Vice Mayor, 3 Action Mar ang nag-file sa ilang COC. Ang mga incumbent Vice Mayor Ilcid Familiaran, ang Council Attorney Cesar Distrito, kag incumbent Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Sa pagkakong councilors, so kung saan ang panglungsod, 38 ang nag-file sa ilang COC. Actually, nabatol nila dring Certificate of Candidacy 39, pero kapon report ko nga ang isa nag-withdraw kag nag-refile. Kaya hindi mapili bilang sa dalom sa isa ka partido. Sa kabilugan, ang nag-file sa Certificate of Candidacy na mismo sa may Comelec Bacolod Action Mar ang nagdangat sa 48. Sino man nagpapili, bantayan karon sa action filing line sa tanan nga mga mahiligyon sa pagtag sa politika. Nawagon naton karon ang mga inisyal nga pangalan sa mga kandidato nga nag-file sa COC para naman sa area sang syudad sa Bacolod. Sa pagtalan nga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 na balatian aton naglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa sa aksyon sa Bacolod Action of Radyo. Ang ini nga ba hindi lamang sa aton sa pagkatapos kayo lamang sa
para sa heavy-duty hugad. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969. Inangabahin nila sa atong sang DFW Bayo, pinagkarantisado Dale Salazar, kag-aksyon ang defensor. Ako naman, aksyon na Marlon Hervoya, hibatiyay kita karon sa aksyon Night Patrol, alas 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!